Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luy ko istorya sinyo subong tawag siya Oud, Eau de Parfum for men and women. Iyan ni siya ni Aqua de Parma. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kag tani-tanan nga pahamot ang muna akong tulukon. Kag Eau de Parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bali, makahoy, kag madalom nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have orange kag Calabrian bergamot. Ang orange matamis nga citrus. Ang Calabrian bergamot mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have agarwood, amyris, kag coriander. Ang agarwood, amo nang oud nga pampadalom. Tapos amyris, presko kag dupine tree nga nota. Tapos coriander nga matamis kag swabe kag makahang nga nota. Kag for the base, we have leather, sandalwood, musk, cedar, kag patchouli. Ang leather, paha kung simutan. Sandalwood, oriental nga kahoy, musk, nga gadakop sing amot para di magtudo-tudulap ta, cedar nga mahamot nga kahoy, kag patchouli nga dumi pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!